May nga po, Negros. Ini ang Digicast Negros 10. Ang nagapanguna nga ng pulo ka mga balita sa isla sa Negros ang amon ni Gadulong sa inyo. Update niyo kami via Facebook, YouTube, kag sa KK Channel 11. Kag subong mabataan niyo kami live sa FM station nga 91.1 FMR Bacolod. Kagyari ng top 10 nga mga balita sa Negros, subong adlaw. 30 ka mga balay na sunog sa Barangay 7 sa kagabi. Tagiyak sa balay ang insuguran sang Kalayo, naglalain kay nabasulan. Caterer nga ginaligan nag-serve sa panos nga pagkaon sa soka ni Mayor Abby Benitez ipatawag. Lalaki nga nagasakay sa bike na bungguan sa motor kag narapakan sang truck na kilalaan na. Insidente kuha sa CCTV. BSP tigapatigayon sa pagkambyo sa mga coins sa mall. Kag sa good vibes, manamit nga Bisaya nga lechon manok pangitaon ta sa Bacolod sa tripping ni Romeng. Kag sa Baganihan water supply para sa isa ka komunidad sa Tuboso, gintanyag sa mga bis, tinatanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, pawikan nga nakatulon sang taga na rescue sa banwa sang EB Magalona. Gin-rescue sang EB Magalona Municipal Environment and Natural Resources Office ang isa ka juvenile hawksbill sea turtle nga aksidente nga nakatulon sang dako nga taga ukon fish hook. Ginatipan, ginoperahan, kag ginbulong ang pawikan humalin sa na-rescue ini sang Hunyo 7, tubtub ini ang nag-ayo na ang kondisyon. Kaginbalik sa kadagatan sadtong Martes, Hulyo 4. Nakita ng pawikan sa mga mananagat sang barangay Mantaangan sa EB Magalona. Ang hawksbill turtle ang isa sa 5 ka mga species ng sea turtles nga makita sa Pilipinas kag gina-classify bilang critically endangered o kung may 20,000 tubtub 23,000 na lang ka mga nesting females ang nagapabilin. Sa number 9, may ginatago ka ba lang nga sensilyo? Ginahaylo sa Bangko Sentral ng Pilipinas nga imo hindi nga pabayluhan. Tubtubwas nga adlaw ang BSP Piso Caravan sa Robinson's Place, Bacolod. Sunod sa BSP, tinutuyo sini nga ma-promote ang circulation sa mga coins pagi sa pag-flush out sa mga idle coins nga sama-sami. Yara na lamang sa tagsa ka mga bulutangan. Tuyo man sini nga mapabakod pagid ang pagpatuman sang BSP Clean Note and Coin Policy. Wala labot sa coins, pwede man mapaisdan ang mga dunot nga mga papel nga kwarta sa idalom sa New Banknote Series sa bago nga banknotes gikan sa BSP. Kaangay sini nga persona nga may 3,500 nga natago kag naanayan na. Tigayon nga nakambyuhan sang bag-o nga papel nga kwarta. Sa advisory ng BSP, ang mutilated nga mga kwarta, ehemplo na sunog, may busdot o gisi, ayan nakatape, ang pwede nga mapabayluhan kung may 60% pa ang nabilin nga parte. May nabilin pa nga parte sang pirma kag mayara pa sang security thread. May personnel ang BSP nga naga-assess kung may value pa ang ginadala nga mga coins o kung banknotes. Samtang may mo man makabukas ang digital wallets, online bank accounts o kung basic deposit accounts sa mga nagapakigbahin sa mga financial service providers. Sa number 8, presidente sang Liga ng Barangay sa Negros Occidental ang nagapahanumdum sa komunidad nga dapat mangin alerto ilabi na sa mga may plano nga magpapili sa barangay elections nga nagasugod na temprano kampanya. Sunod kay Board Member Juvie Pepelio nga magatapos naman sa iyang termino, may nagakaigo nga tiyempo ang tanan. Bisan gani sa tion nga makafile na sang Certificate of Candidacy, sunod kay Pepelio, may balot pa nga panahon kag magasugod ang kampanya. Dugang pa niya sa mga luyag nga magpapili ang mga graduation ceremony sa karon hindi man ang tion nga magpabutyag sang ilang nga pagpangampanya. August 28 to September 2 ang filings ng COC, kag ang campaign period naman magasugod October 19 to 28. Samtang nagapati naman si Pepelio nga sa dalagan sang peace and order lakip ng political situation sa probinsya, mangin matawhay ang barangay kag SK elections sa Negros Occidental. Ang ako nga nga reminder sa mga nagapadalagan nga kung nagapadalagan, this is not yet the time for you
to campaign nga makadto ka sa graduation kag maghatag sa video mo nga mo ni hinimuan ko, most especially sa mga incumbents nga mapadalagan paliwat nga matindog-tindog da mahatag sang medals no coming from Amoni, pero ang mga incumbent can do that kay they are still in the position. Sa number 7, biker nga nabuguan sa Bago City nakilala na aktual nga pagkabunggo sa iya nakuhaan sa CCTV. Makita sa sining nga CCTV footage ang aktual nga hitabo kung sa diin ang biktima sakay sa isa ka bisikleta ang nabungguan sa isa ka motorsiklo kag nalapakan sa pick-up sa National Highway sakop sa barangay Talok, syudad sa Bago kahapon sa kaagahon. Ang biktima positibo nga ginkilala sa iya pamilya, siya si Kevin Casabuena, 22 anyos, kag residente sa barangay Sumag sa Bacolod City. Sunod sa pamilya sa biktima, nga nakapauli na si Casabuena apang kaagahon na sa madaparahan sang iya nga iloy nga bukas ang ila sining nga gate kag wala na ang bike kahapon sang aga. Ginpangita pa ini sang iya nga pamilya apang kagabi, gin-message sang ila nga pakaisa kun ara ang bike sa ila nga balay. Pinagi sa litrato sang bisikleta sa balita sa Facebook, nahibaluan nila nga ang natabo sa kay Kevin. Nagapanawagan ng pamilya sa driver sa pick-up nga atubangon ang iyang responsibilidad sa ilan na patay nga himata. Sa number 6, lalaki nga nagasakay sa motorsiklo patay matapos nga mabungguan ang isa ka truck sa Cabancalan City. Nabungguan sang truck si Jimmy Teja, 63 anyos, samtang nagamaneho sang iya motorsiklo sa J.Y. Perez Highway, Barangay Talubangi, syudad sang Cabancalan, lasay sa 40 kagabi. Ang biktima taga Barangay 1 Banwas sang Ilog, samtang ang driver sang truck amo si Arien Asna, 39 anyos. Sunod sa pulis, gikan sa syudad sa Cabancalan si Tejas kag siya magapadulong sa Banwas sang Ilog. Sang nag-overtake sa salakyan sa atubang niya, nadulaan siya sang kontrol sa motorsiklo kag wala niya ginapaabot ang nagapadulong nga truck nga amo ang nakabunggo sa iya. Gindala ang duha ka mga driver sa Lorenzo D. Zaico District Hospital apang gindeklarar nga dead on arrival si Tejas. Ginahulat pa sa karon kung magapasaka sang kaso ang pamilya sang biktima batok sa driver sang truck. Sa number 5, pagpatuman sa night market ang madelay. Inibangod sang road construction sa karon sa Amelia Street sa Libertad Market sa Bacolod City. Ginaprubahan na sa sanggunian panglusod ang pagpatuman sa night market sa Libertad Public Market, pero sunod sa kay City Legal Officer Attorney Romeo Carlos Ting Jr., mahimo pa madelay ang pagpatuman sa night market bangod sang nagapadayon nga road concreting projects ng DPWH sa Dalan Amelia. Ang Amelia kag Mercedes Street ang gintanana nga lugar para matagaan ang oportunidad ang masobra isa kagatos ka mga market vendors nga hindi matagaan sa pwesto sa sulod sa merkado. Sining nga hapon natala na ang raffle sa local market committee para sa nabilin nga 35 ka mga stalls sa Bag-o Kayo nga annex building sa Libertad Public Market. Sa number 4, pagpang-abuso ang nagapanguna nga reklamo nga mapadangat sa talatapan sang Overseas Workers Welfare Administration o kun OWA nga mabaton gikan sa mga OFW. Patag ni Riza Joy Moldes, ang officer in charge sang OWA Region 6 kalabanan sa mga OFW gikan sa Rehiyon 6 ang yara sa elementary occupation o kung na ginatawag na low semi-skills. Ehemplo diri, mga domestic workers. Sa mga kababainhan, labi na kunyara sila sa Middle East, suno kay Moldes, pagpang-abuso ang nagapanguna nga reklamo. Iniayhan verbal, physical o mental abuse. Nagasunod naman amo ang confiscation sa personal nga mga pagkabutang kag ikatlo ang non-payment o underpayment sang salaries and benefits. Wala naman nagauntat sa pagpahanumdum sila nga dapat mag-transact lamang sa mga lehitimo kag lisensyado nga recruitment agency ang naga-apply pagwa. Wala untat naman ang serbisyo kag bulig sa mga OFW suno kay Moldes sa social insurance benefit humalin Enero tubtob Hunyo.
19 milyones pesos ang na-release sa 172 ka mga benepisyaryo. 6.3 million pesos naman ang na-release sa 630 ka benepisyaryo sa Idalom-sang Illness Program. Parts ng proteksyon sa aton nga mga OFWs, ang ilang nga mga pamilya pwede magpadangog diri sa aton. So once nga na-notify ang aton nga talatapan, gina-coordinate naton ini sa aton migrant workers offices sa post or dati naton nga tawag nga polo. But nahanungod nga nag-transfer na kita kag may ara na kita sang departamento. So isa man sa aton nga proteksyon sa ila is notify naton ang ila Philippine Recruitment Agency. Kay may ara sang equal nga liability ang nagpadala sa ilang ahensya diri sa Pilipinas vis-a-vis ang mabaton sa ilang foreign recruitment abroad. Sa number 3, igamatawag ni Mayor Albi Benitez ang caterer kag ginaligan nag-serve sa panos nga pagkaon sa yasining State of the City Address. Nakalabot sa igtalupangod ni Mayor Albi Benitez ang reklamo sa mga bisita nga nakakaon sa ginaligar panos nga pagkaon sa iyang State of the City Address sa Bacolod City Government Center sa Miyerkules ang gabi. Sunod sa alkalde, wala pa man nabayaran sa syudad ang caterer nga nagserbis ang panyapon para sa kanamaan ng mga barangay officials katapos ang private sector kag media nga nagtambong sa iyang soka. Gani iya ini nga ipatawag ang goodman mausisa. Separado nga dinner buffet ang ginhanda sa gwa kag sa sulod sang BCGC sa soka sang alkalde. May food packs man nga ginpanagtag sa iban nga mga nagtambong kalabanan diri mga city employees. Sa number 2, katapos ang Bureau of Fire Protection, BRRMO, kag volunteer organizations, ang ginpatawag ni Bacolod Mayor Albi Benitez angot sa kakulang sang access kag tubig sang nagluntad ang sunog sa Barangay 7 kagabi. Nasaksihan mismo ni Mayor Albi Benitez ang paglamon sang kalayo sa masobra 30 ka mga balay sa nagluntad ang sunog sa Barangay 7 kagabi, pero nagapatingal nga napunggan kung tani ang halit kung napaiway ang mga kapaltahan nga iya man nakitaan. Nalakip diri ang kakulang sang tubig sa mga nagresponde nga fire trucks, pati ang kakulang man sang access o kung alagyan para sa mga bumbero kag emergency responders. Sinila nga hapon ginusisa kag ginpasabat sang alkalde ang pamunuan sang Bureau of Fire Protection, DRRMO kag rescue volunteer organizations. Tinutuyo sang alkalde nga mapaiway ang kasubo nga hitabo kag mas mahandaan ang posible pagluntad sang emerhensya. Kaya damo ko nakita to kagabi nga lapses na pwede tatani makayo, mapreparahan para hindi ni amutan ni ang resulta. No? I think sa pag-abot ko to, ano pa lang nga balay na sunugan, ang ending test almost 29. What kind of lapses or concerns na may Nadulaan tubig, one. Hindi kaagi, kundi malusot. Kaag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw. Nagdangat sa 30 tanan ka mga balay ang nagkalusunog sa Barangay 7 sa Bacolod City sang kagabi. Iban sa mga nasunugan, bago gilang nakapatukod sa balay gikan sa kwarta nga ginloan sa bangko ang iban. Wala may laluwas, kag ginunang ilang kabataan kag mga hinubtanan. Yaring report. Amo sini kadako ang kalayo nga nagpukaw sa mga residente sa Purok Magnolia sa Barangay 7 sa Bacolod City pasado alas 11 kagabi. Wala makadali-dali sulod sa area ang mga bumbero bangod hindi kaigo ang fire trucks. May mga nagaparking pa nga mga salakyan sa higad sang karsada kag may mga sangasang kahoy nga nagabalabag sa dalan. Ang balay nanday Kea Romero nga isa ka teacher ang 7 pa lang kabulan nga nahuman. Ginloanan nila sang 250,000 pesos sa bangko sang iya nga mister nga isa man ka teacher para mabutangan sang second floor. Pero pinalang ka minutos, amo na lang sini ang nabilin. Ang masubo kay badayo na pagbayad nila sa loan pero ang balay naabo na. Pero wala gakadulaan sang pag-asa si Kea. Ang importante kuno, buhi sila. utangan? Ano mo na? Ang kaamon, maging utangan naman para mapababawan. Amon ang ini? Oo. Ay na. Natapos na, gid na humana. Human na. Wala pa nga. Isahan ka to eh. Sige lang, balik lang na. 7 months pa lang guro. Importante, buhi. Grabe.
Ginatingwaan na lang nila nga makakuha pa sa mga scrap nga pwede mabaligya sa mga pagkabutang nga nagkalasunog. Ang bayaw ni Kea nga si Janalyn nagalantaw samtang ginaukay ni Kea ang mga sunog nila nga mga panapton, pati uniform sang iya nga anak wala makaluwas. Recognition Day nila tani subong nga adlaw pero wala sila maka-attend bangod na sunugan sila. Wagi na tani kuha ng recognition ti way attend. Moving up sa Martes. Ang ini naman nga balay nagaasu pa sa sulod. Kahapon, duha pa ini ka floors kag may 6 ka mga kwarto. Subong, amo na lang sini ang nabilin. Ang duha ka sako nga bugas nga nadala sa sunog, ginapala nila. Ang ila hinuptanan nga mga ido, rabbit kag mga isda, ubos man sa sunog. Wala sila may napagwa. Tani gamit, hindi ka nakabalik. Paano yung tani? Sa labaron tani? Oo. Pati do, ganun luto. Pati ido nyo? Oo. Pila ka ido? Siyam lang ang mga rabbit daw. Grabe kang ido, ubos man. Pati isda tinulag. Sa aquarium, luto. Ang ini nga pamilya, ubos man ang tanan nga pagkabutang. Ginuna nila salbar ang 3 nila ka mga hinuptanan nga mga ido. May nasalbar nga mga bayo namon. Wala na. Wala gid biskan chinilas namon wala kami kadala. Ay gisiguro kung 3 ka ito. Imo ilitahan nila. Namon gid masawa ko. Samtang masako ang tanan sa pagsapu sa mga pwede pa mapuslan nga mga pagkabutang, may mga kaigod balay sila nga wala madalahig sa sunog, nga masako sa pagpanagtag sa mga pagkaon nga ara sa ilang ref. Nagtag mo na ma'am? Thank you. Ang hatag ko Tagali kayo, wala ka nasunugan niya? Wala kayo nasunugan? ay salamat ko wala pa kami naulid man. Si Ria Nobleza, nagpadala sang kape, bugas ug mga pagkaon sa mga kaingod bilang pasalamat sa Ginoo nga wala madalahig ang iyang balay sa sunog. Wala na dalahig ng balay. Thanks God sir. Wala. In exchange, naghatag na ka po sa ila. Anong ginatag niyo ma'am? Bukas. Sudan. Oo. Ang mga kapito. Din niya Ang ini nga mag-asawa, nakabaton man sang chorizo kag bugas, pero ang problema, wala naman sila sang lulutuan. Ubos man pati kaldero kag kalan sa sunog. Ginatag isang tutok pa din na mo. wala pa kang diro. Pero arang mo kalbiro to. Kulabukaw. May pagkaon na tani pero wala pa kang diro. Dilo damo bugas tigana kami yo kay isa nagtagiya sa balay. Mabakal mo kami. Sunod sa kay Bacolod DRRMO Head Dr. Ana Maria Larni Pornan, underwear, bayo, habol, kitchenwares kag mga construction materials ang pila sa mga insigida nga kinahanglan sa mga nasunugan. Food, no? Tapos may mga clothing kay especially mga underwears kay usually use schools why man ay padala underwear. So mahatag ma kami. Pero kung may ara gusto ma-donate or mahatag ng mga underwears, slippers, kay laban-laban slippers nga nagkalaran. Kay wala sa may Ang syudad ang nagpadala man kaina sang aga sa mga ulunan, galunan sa tubig kag mga folding bed para may magamit ang mga nagkalasunugan. Mabudlay man ang pagpasulod sa sini nga mga butang kaysa kagamay sang alagyan, pati kareto nga ginakargahan sa mga folding bed nagagutok. Ining isa sa mga rason kung nga ginbudlayan ang mga bumbero sa pagpalong sang kalayo. Sulod-lon katama ang ginhalinan sang kalayo kag kagamay sang alagyan. Pero sunod sa kay Barangay Kagawad Bernabe Cebu, gaanay punong barangay man sa lugar. Hindi sila makapatuman sadto sang clearing operation sa area kay may mga nagapamalabag. May kaugalingon abing homeowners association ang mga residente sa lugar. Kag hindi man sila makabig ang mga informal settlers kay ginabayaran nila ang duta nga ginatindugan sang ilang mga balay. Isang before ginakayon ni isang barangay, hindi sila gusto mo intra ang barangay kay private association sila so slow down kita but in reality ang tao sa barangay manyapon kadto sa ila kinahanglanon. Nawad ang tubig ang mga bombero sa kagabi sang nagapalong sang kalayo kag ini ay nasaksihan ni Mayor Albi Benitez nga ara man sa lugar. Para ng investigasyon sa BFP kung ano ang ginhalinan sa kalayo. Si Gemma Benjamin, nagahilibion kay sa ila balay nagsugod ang kalayo. Siya kuno ang ginabasol sa tanan. Pero nakibot man lang siya gani sa mabugtawan siya nga nagaasuna ang sulod sang ilang nga balay. Nakalumpat sila sang iyang bata sa bintana. ako yang namukuhan niya gani ang ginano sa tao. Ay, kung basol nila. Ako di ay. Kaya siyempre ara ko sila panimalay mo. Siyempre ako madala sagig ko. Huwag sila kabalo sa naanan ko nga dutayan mo kami sa bata ko. Parayon pang pag-isip sa mga nasunog ng mga balay. As of 10 a.m.,
30 na tanan ka mga balay ang nasunog sa listahan. Ang mga evacuees sa daycare center anay, temporaryo nga nagatinir sa karon. Kaagyari naman ang pangpabalo namon sa inyo nga pangpa-good vibes sini nga weekend. Weekend na naman sa buwas. Isa sa mga manami himuon kung weekend, mag-food trip. Nakahibalo ka mo bala nga sa Bacolod City may manok lechon sang Bisaya nga manok nga makapaubos ang 70 ka manok sa isa ka Domingo nga adlaw. Nagapadala pagin siya sang mga Bisaya nga lechon manok sa iya kliyente sa Metro Manila. Magluwas sa manok, nagaserve man siya sang sinugba nga baboy, bangrus kag matambok nga sisi. Aton initultulon buwas sa tripping ni Ruming at 10 a.m. Tungod sa ang ginapatukod karon sang katapos ang 605th Maneuver Platoon sang Regional Mobile Force Battalion nga Water System Project, malapit na nga masolusyonan ang kakulang sa supply sa tubig sa nabukid nga barangay sa Banwa sang Tuboso. Sa bulig sang kapulisan, nasuguran karon ang pagpakaayo sa balay sang mag-asawa nga lunsay senior citizen sa Banwa sang Calatrava. Ini magluwas ang ilagi na patigayon nga mga scholarship programs. Ang istorya sa pagkabaganihan sang aton men in uniform sa sining episode naman sa Baganihan sa Sunday. Barb, sa pag-shoto namon, Barb, damo pa sa mabakal galing yung pakyaw namon talang nga baligya. Wala sila kakaon sang Bisaya nga manok. Diba, sige, tulog ka mo nila man sa kit, Ruming. Sige, Ako baan gito, pa suya gito siguro sa gutom nila. Batayan nila buwas, Barb, sa tripping ni Ruming kag. Aton nga men in uniform naman nagpakabaganihan sa paghatag sa water supply sa Tuboso. Ning, no? Ina ba lang you go beyond sa kung ano lang ang supposed to be na yung mga trabaho. Pag sa natabo ka sunog, Barb, kadamogin sa aton nga mga heroes, nga mga residente mismo sa lugar. Kaagam ito mga balita sa Negros Subong nga adlaw. Kay man sa panahon karon, importante nga may ihibalo ka sa nagkakatabo sa imo nga palibot. Kung dapat balanse kag eksakto mga impormasyon. Padahan kami nga magapangalagad sa Negrosano. Ako si Barbara Mijares. Tugtub sa Lunes, ako naman si Romeo Subaldo. Happy weekend!